Mga motorista naghingagaw nga magpatughong kagabi antes ang pagtaas ng presyo sang gatong. Mga driver wala untat sa pagreklamo sa sunod-sunod nga oil price hike. Sa duga nga detalye makaupod naton si Zen Kilantang live. Zen? Kate, nagalalain ang mga driver o kuno mga motorista bangod sang pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Wala untat ang gwa sulod sa mga salakyan, de pasahero nga jeep, tricycle kag motorsiklo sa mga gasolinahan. Nagpila ang mga iniagod maghingagaw nga magpatughong kagabi antes sang pagtaas ng presyo sang produktong petrolyo. Si Manong Philip, alas 7 pa lang kagabi nagpagasolina na, agod makatipid. Ang budget, buhay na naman. Mabuhay naman ang budget. Ikaw walo na ni siya, sir, actually, sir. Dapat ni ang gobyerno na mag-action din. Nagpa-refuel man si Manong Donis sang 4 ka litro. Sunod sa iya iga-sakripisyo naman siniyang iya pagkaon, agod may panggatong. Tis-tis lang, nay. Paano magtiis, sir? May mga buhinan ka mo, sir? Buhinan lang kaon. Ang iba naman nga mga motorista, sa baylo nga magreklamo, masunod na lang sa presyohan ay sang kurudo. May ka naman mo na, ay masaka sa. Alang ponggan. mo na. Dado man. Ti paano na? Diba may mo kayo mo nila Si Manong Jerry halos wala na sang ginansya sa iya pagbiyahe sang jeep. Subong na makilansa ka, subong abe 400. Pabawasan naman na kayo magsaka mo, magilansa na lang 300 200, kamay na lang. Iman nga pasero, ang 850, 8 lang na bayad. Kaya sa lapi, hindi mo makakuha ng lapi mo, iwat ng taon. Alas 6 kainas ang aga, epektibo nagsaka ang presyo sang fuel products. Piso ang ginsaka sa presyo sang gasolina, piso kag 35 sentimos ang saka naman sang presyo sang diesel, kag 1 pesos and 10 centavos ang ginhulag naman sa presyo sang kerosene. Kate, ginakabig ini nga big time oil price hike bangod sang sunod-sunod nga pagsaka sang presyo sang fuel products sa merkado. Kate? Zen, ikawalo na ini nga pagsaka sang presyo sang gatong, ini na balang pinakaulihi o kung may palaabuton pa nga pagsaka sang presyo?